Kag sa Good Vibes, kung sang una kilala ang Art District sa Bacolod bilang lugar nga mag-night out, karon kilala na gid ini nga art destination. Ato na bisitahon sa report ni Romeo Subaldo. Sansan ubala ang ulihimo nga kanto sa Art District sa Bacolod. Kung malawig-lawig kamo nga wala makakanto diri, makibot kamo sa mga pagbag-o sa sulod. Yara sa gihapon ng buildings in vibrant colors, ang mga mural paintings kag art installation. Pero napuno na ang Bilugga District sa artworks, mga obra maestra mismo sang aton nga mga local artists. Sa isang building nga si Bong Lokwe, bangod sa pandemic, katagaan sang panahon, oras kagigayon, ang mga local artist nga punon inisang ilang mga artworks. Suno sa kilala nga local artist sa Bacolod nga si Charlie Co, halos kalabanan nga mga sculpture karon nga makit-andri sa may art district, bunga sang pandemic. Most of the sculpture na makita mo sa Bongday was done during the pandemic because there was a lot of time for us to do things. At the same time, during pandemic, ang artists never stopped creating. I think that's our support group na to. Ano tagla daw? In a way, we despite the pandemic, we are hindi mauntad ang creativity. Sa Tuanay, kilala ang lugar para pang night out, pero karon mga kalan-an, kapihan, kag mga opisina ang ari diri. Kag may 5 na tanan ka mga art gallery. Bisa diin ka maglingi, may artwork. Tanan nga mga bagay nga makita mo sa palibot, may art. Ang mga balde nga ginhimo basurahan, may painting. Ang mga pulungkuan, kung himutaran mo ang detalye, piece of art man. Pati masitera, may art. Pati ang mga bola nga simento sa palibot, nangin obra maestra na sa mga artists. Pagsulod mo sa garden sa Orange Gallery, pinsaron mo nga iara ka sa Wonderland kay abusin niyang imumakitaan. Ang mga contemporary wall art Instagrammable, gani suwak ini sa mga mahilig sa photography, sa art, mga mahilig magpa-picture kag mag-selfie. Pati ang mga nagakanto diri na namian sa pagbago sa natabo sa Art District, parehas na lamang ng sininga mag-iloy nga naga-photoshoot. Kay wala na siya sila nga inunggit kag may ginamo. So, bagay mga ano na lang isa ng destination nga ano. art destination na gid siya, ma'am. Hindi ka mawadaan sa matahong na background. May mga astronaut nga nagalutaw sa building, vintage cameras, vintage cars. Dugang Panilopwe, 2004 nitukod ang ini nga building sa tinutuyo nga suportahan ang local artists sa Bacolod. Sa subong nga napuno na ini sang artworks and art galleries, literally matawag na gid ini nga Art District sang Bacolod.